Mayong hapon, yari ang mga nagapanguna nga balita. Mayor Jerry Treñas personal nga nagdonar sang lapu-lapu fingerlings nga ginpangbuyan sa Iloilo River. Dugang nga mga isda ang ginpangbuyan sa Iloilo River sa nagligad nga weekend. Sa bulig sang Iloilo City agriculturist, ginpatigayon ang fish dispersal sang 1,200 lapu-lapu fingerlings sa Iloilo River. Ang ginbakal sa mga fingerlings ang gikan sa personal nga pondo ni Mayor Jerry Treñas. Nagapati ang alkalde nagakadapat nga mangintayuyon ang mga proyekto para sa Iloilo River para padayon man nga magbunga ang kayuhan sang suba. Nahibuluan, masulod na sa isa ka dekada ang mga proyekto ni Mayor Treñas sa Iloilo River para ini ang maamligan kag mabuhi. Sa mga nagligad nga bulan, nakabenepisyo na ang mga Ilonggo nga nagapamunit sa suba bangod sang ilang mga hulik. Pamatuod lamang ini nga sa mga tinuig nga paghatag sang proteksyon sa Iloilo River nang insource na ini sang pagkaon para sa mga Ilonggo. Sa nagligad nga bulan, nagdonar man sang fingerlings ang More Power nga ginbuyan sa Iloilo River. Dako ang nabulig sang private-public partnership para sa pag-amlig sang suba. Humalin sa pagtinlo sini sa mga illegal settlers pakato sa dredging nga ginhimo. Nagapadayon man ang regular clean-up para mapabilin ang pagtinlo sa suba. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 gabi sa Level Up Patrol. Ini si Michael Angelo Sarate.